DGCast Negros 10. Anapulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagyari na ang top story subong adlaw, Marso 27. Inaugurasyon sang PRO-NIR, ginpatigayon. Si Brigadier General Jack Wangki nag-assume bilang officer in charge. Drug surrendery nga mangunguma na sapwan nga patay. Local campaign period, magasugod na sa buwas. Low pressure area, nagadalasang laptalap nga pag-ulan sa Negros. Kag sa good vibes, linay sang Negros 2025 Coronation Night sa buwas na. Initanan sa DGCast Negros 10. Sa number 10, isa ka low pressure area ang nagadalasang lapta-lapta nga pag-ulan sa Negros. As of 4 p.m., ang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility ang yara na sa 250 km east sa Hinatuan, Surigao del Sur. Nagapabilin niya gamay ang tsansa nga mag-develop ini sa isa ka bagyo suno sa Pag-asa. Pero ginapaabot sa gihapon nga magadala inis ang pag-ulan sa Visayas kag Mindanao. Ang easterlies naman o kunang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean ang nagaapekto sa Luzon. Sa masunod nga mga inadlaw, padayon nga magadalas ang ulan sa Visayas ang LPA. Sa number 9, supplies ang tubig ginasugura na sa pagrasyon sa Bacolod DRMO sa mga barangay nga ginakulang sang supplies ang tubig. Nagsugod na sa pagdulong sang supplies ng tubig ang Bacolod DRMO sa mga residente nga masami nagakawadaan sang tubig, ilabi na nga tig-ilinit. Kabahin sa nakadtuan sang water tankers ng syudad ang Barangay Estefania. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga napadulungan na sang tubig ang mga stationary water tanks sa mga barangay nga ginakulang man sang tubig. May 19 tanan ka mga water tanks ang temporaryo ginbutang agod mangin mahapos sa katapo sang DRMO ang pag-deliver sang tubig. Ang tagdumalahan sang Basiwa Prime Water nagpasalig na sa syudad nga antes matapos ang bulan ma-inject na sang bulk water supplier ang dugang nga supply sang tubig nga sarang makapahagan-hagan sang problema sa kakulang sang supply. Target sang water utility nga mapalabot ang 24/7 nga tubig sa mga konsumidor sa 2026. Gin-distribute na ng mga water tanks kag sige-sige man ang distribution sang tubig sa ila. To complement anay sang heat ang summer months na no kay ang water table gid na naot. So in 2 years time, 2026 next year magsulod na ang additional bulk water supply nga gin contract sang aton nga Basiwa Prime. Pwede ta na i-reserve ang atong mga deep wells, about 50 MLD for cases nga pareha sinisubong. Sa number 8, may 4 ka mga balay na tadana nga i-demolish sa Barangay 10 sa Bacolod sa Abril 2. Temporaryo nga na-delay ang construction sang diversion channel sa Burgos Street sa reclamation area. Bangod hasta karon wala pa makakas ang 4 ka mga balay nga natukod sa kilid sang karsada sa Barangay 10. Ginsiling ni City Legal Officer Carol Joseph Chu na padala na sang final notice kag nagpatigayo na ang syudad sang pre-demolition conference sa 4 ka mga apektado nga pamilya para sa natalana ang demolition sa Abril 2. Sa tion nga mahawana na ang lugar, padayunon sang DPWH ang construction sang diversion channel nga magaangot sa Magbulok Creek. Ang channel ang ginatanaw solusyon sa problema sa baha, ilabi na sa reclamation area. Ginklaro ni Chu nga 4 lang kabalay ang apektado sang demolition kag wala sang balay sa kilid sang sapa ang nalakip sa clearing operation. Project na lang diversion channel patapos na mo, so matabo na bisa sa creek dira muna nga i-clearo na ng 4 lang kabalay kaya hindi na matuod na daw bidog ginada ang esplanade, so ay verify ito na sa DPWH as early as March 7 si ang kapitan taging pabalo naman hindi na yaman na ang ginakuha na yung sa tree cutting da ang doon lang puno daw ng ginilipas na.
Sa number 7, anti-illegal drug campaign sa mga eskwelahan ginpatigayon sang City Anti-Drug Abuse Council sa Bacolod. Ginsugda na sa katapos ang kadag na ginalakipan sa Bacolod DSSD upod sa PDEA, Bacolod City Police Office, DILG kag Civic Organization ang Anti-Illegal Drug Symposium sa mga eskwelahan sa syudad. Ginsilin ni Kadak Secretariat Lordeline Joy Pereira, 24 tanan ka mga secondary schools ang ilaluyag malabot kabahin sang tikang kontra illegal nga droga. Damlagpagin mando ni Mayor Albi Benitez ang all-out war batok sa illegal drugs paagi sa Massive Information and Education Campaign. Mga senior high school students sila bina ang mga nagapuyo sa mga drug-affected barangays ang tuyo sang kadak nga mapaiway sa epekto kag halit sang illegal drugs. Nangin pamaagi manilis ang Bacolod LGU sa pagpasanyog sang Barangay Anti-Drug Clearing Program. Sa number 6, Ilog PNP magabulig sa investigasyon sa kaso sa ginabdak nga lalaki kag nasapwan patay sa Bayawan City sa Negros Oriental kay sa Ilog ginkuha ang biktima. Nakakadto na sa Ilog PNP para magpa-record ang asawa ni Alberto Balansag para magpa-record angot sa ginalegar abduction sa iya ni Mister sa Barangay Tabo sa Banwa sang Ilog sa Martes. Iniging kumpirmar ni Police Major Randy Babor ang hepe sang Ilog PNP. Sunod kay Babor, base sa statement sang misis ang biktima, Marso 18, samtang nagabantay sila sang bus sa National Highway sa Barangay Tabo, kag papauli sa Barangay Talakdan sa Kawayan, sang silang ginpunduhan sa isa ka blue nga auto kag puwersa, naging pasakay ang iya sinibana. Sang Martes, nasapon ang bangkay ni Alberto sa katubuhan sa Bayawan City. Sunod pa kay Babor nga magabulig ang ila ahensya para sa joint investigation nga pangunahan sang Bayawan City PNP. Sa number 5, mangunguma nga drug surrender patay sa pagpaniro sa Banwa sang Calatrava. Kahapon sang aga sang gintiro si alias Boy samtang nagapadulong sa sitio Cambalugbog, Barangay Telem sa Banwa sang Calatrava. Isa siya ka mangunguma kag anay drug personality nga nag-surrender kag residente man sang amo nga barangay. Sunod kay Police Major Wilfredo Benoman Jr., ang hepe sang Calatrava PNP, gintawag sang suspect ang biktima kay may ginpabaligya pa siya nga prutas kagiliyon niya ini, nagintiro sang 4 ka beses. Igo sang bala sa dugha naging kamatay sang biktima. Ginilantaw sang PNP nga posible ang pagtimalos ukon may kangtanan sa illegal nga droga ang pagpatay sa biktima. Padayon pang investigasyon para makilala ang suspect. Sa number 4, Bacolod LGU magabulig sa Oplan Baklas Operations ng COMELEC sa pagsugod sang local campaign period. Duha ka adlaw nga magalunsar sang Oplan Baklas Operation ng COMELEC Bacolod upod sa Bacolod LGU halin Biyernes hasta Sabado. Kabahin ini sang tikang sa pagsugod sang local campaign period. Ginsiling ni City Election Officer Revo Sorbito nga magasugod ang pagpangkakas nila sang illegal campaign material sa Dalan Lacson. Ang local COMELEC office ang mag-inventory sa mga mahakot ng mga illegal campaign materials kag ila ini ipadala sa COMELEC main office. Nga mo maga-file sang notice kag posible kaso sa mga tag-iya sang illegally posted nga mga tarpaulin kag iban pa nga mga campaign materials. Gindugang naman ni Secretary to the Mayor Jose Martigo nga magatala na ang syudad sang 3 ka mga teams gikan sa mga city department agud magbulig sa COMELEC. Ginpasalig niya nga wala sang exemption sa baklas operation kag maging patas ang pagkakas sa mga local campaign materials, ilabi na mga oversize kag wala na butang sa mga designated common poster areas. Pag hindi gini maubos nga kada barangay hindi ron kit. So ang mga main thoroughfares lang kag ang gina very visible ang ipang baklas goro nga makaya for the 2 days. May assurance nga tanan kwaon. Yes, that's the instruction of Mayor Albi nga tanan wala pili basta may violation sa COMELEC guidelines kwaon. Sa number 3, tayuyon nga power supply ang ginpasalig sa ginapaabot nga May 12 elections. Sunod kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria sa ilang nga pagsapol sa tiglawas ng Negros Power, Negros Occidental Electric Cooperative, Northern Negros Electric Cooperative, kag National Grid Corporation of the Philippines sining Huwebes ang aga, ginpasalig sa ilang nga wala sang scheduled nga brownout.
Nalakip man sa contingency plan suno kay Ananoria in kaso nga mayara sang wala ginapaabot nga power interruption nga magluntad mayara sang backup power supply nga ipahamtang sa mga strategic area. Ginsiling man ni Ananoria nga ang automated counting machine nga pagagamiton sang COMELEC sini nga piniliay ang mayara sang battery nga sara maglawig tubtob 14 ka oras. Gani bisan pa nga may brownout nga matabo, tayuyon nga makapatigayon sang pagboto. Sa karon nagapatigayon man sang pagbisita sa mga eskwelahan ang mga magaserbe sa ukon sa mga magaserbe nga polling centers ang mga power distribution firms agud to nga mapasiguro nga wala sang problema sa power supply nga masugata sa piniliay. We are preparing for the May 12 elections. Ang discuss naman mga contingency planning, anong ilang preparations for the election. So, ginang-detalye naman ang anong ilang preparations, magubrahon, ways forward. So, ano yung in-assurance? Wala sang scheduled brownouts for during the election. They're now going through sa mga schools, making sure nga may continuous supply ang mga schools, mga presinto, mga canvassing centers. Sa number 2, magasugod na buwas ang local campaign period. Ang pamuno sa Commission on Elections sa probinsya nagapahanumdum sa mga kandidato nga hindi na maglisa pa sa ilatagsa ka mga plataforma. Ginsiling ni Attorney Ian Lee Ananoria nga hindi pagkalipatan sa mga kandidato nga isa lamang kaadlaw ang eleksyon. Ang kampanya anuman kainit dapat hindi personal sa mga kandidato. Hindi man dapat sila manginpikon. Kay luyag man nila magserbisyo sa pumuluyo, magatutok na lamang sila sa kung anong matanyag nila nga pagpangalagad sa ila. Kadungan man buwas ang pagpatuman sang nationwide Oplan Baklas. Suno kay Ananoria, 3 kaadlaw antes ang Marso 28, dapat nakakas na sa mga kandidato ang mga campaign materials sa mga lugar nga wala ginatugutan sang COMELEC. Pag-serbihan nila sang notice sa mga kandidato nga mga campaign posters makabig illegal kasunod sang pagpatigayon nila sang operasyon sa Biyernes. Be sober about the election, one day exercise sa May 12. Stick to your platform of government lang. Nothing personal. Hindi pwede pikon, public service malang ni. Wala lang personal. Like, it's about the people. Ano mo offer niyo sa tao. It's not personal. Kag sa nagapanguna nga mga balita subong adlaw, inaugurasyon sang Police Regional Office Negros Island Region ang ginpatigayon. Si Police Brigadier General Jack Wangki ang nag-assume bilang officer in charge. Yari ang report ni Romeo Subaldo. Si Police Brigadier General Jack Wangki ang Regional Director sa PNP Region 6, amo man ang mangin officer in charge sa bago lang gid inagurahan. Kagliwat na gintukod nga Police Regional Office Negros Island Region sini nga hapon. Initubtob nga may mapili na nga mangin Regional Director sang PRO-NIR. Nag-assume na siya sang katungdanan kaina sa isa ka programa sa Bacolod City. Suno sa iya, ginakalipay niya nga madesignar bilang temporaryo nga tagpamuno sang PRO-NIR kag nagpasalig siya nga ipatuman ang kalinong sa rehiyon. Suno sa iya, temporaryo nga sa sulod sang Negros Occidental Police Provincial Office ana ibutang ang talatapan sang PRO-NIR. May budget na para sa ipatukod nga opisina kag isa sa mga options nila nga mangin lugar sang opisina amo ang Kabangkalan City. Yung APC office na yan, that was the original NIR headquarters. So mag-share kami with Area Police Command until such time that they will be deactivated. But we have actually fund now for the construction of a NIR headquarters. Ang inaanap lang namin dito kung saan natin ilalagay. So yung sa Kabangkalan po, hindi po? That's one of our kino-consider natin. That's one of our options. Masunod niya igatukod naman amo ang BFP kag BJMP NIR.
Dugang pa niya, ang mga pulis sa Bacolod ug Negros amo man anay ang magaserbi nga mga pulis sa idalom sang NIR pero may idugang pa nga mga pulis sa rehiyon. Prioridad niya sa subong ang pagpatuman sang kalinong samtang nagahilapit ang piniliay. Will be the start of the campaign period for the local candidates, as well as we are receiving information about yung mga rallies that would be in support to President Duterte. Yung mga yan ang titingnan natin make it ensure na kung mayroon mga ganong pangyayari ay ma-maintain natin yung order lagi. Si Wangki ang sadtuanin ng Bacolod City Police Office Director kag karon Regional Director sang PRO 6 kag OIC man sang PRO NIR. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag sa good vibes, padayo ng sinadya sa Panahad sa Negros Festival. Buwas ukon sa Biyernes na ang adlaw kag ginapaabot ang linay sang Negros. Kung wala ka pa nakakadto sa Panahad sa Negros Festival, may tion ka pa nga magbisita. Ang mga LGU Pavilion nga nagasalida sang produkto sang tagsa ka banwa kag syudad ang may pinakamataas nga sales base sa report sa unang 3 ka adlaw sang selebrasyon. 4.7 million pesos ang na-record nga sales humalin Marso 24 tubtob Marso 26. Nalakip direng sales gikan sa LGU Pavilion, TLDC Trade Fair, gikan sa Veterinary, sa OPA, Organic Village, San Miguel Area, Food Alley, ukon ang sa mga concessionaires, kag sa Garden. Tubtob Marso 30 ang Panahad sa Negros Festival. Samtang, buwas naman, las 7 sang gabi sa Panahad Stadium, ang Coronation Night sang linay sang Negros. Sunday Robbie Domingo kag Pao Di Maranan ang mangin celebrity host. Nasaksihan na ang festival costume competition sang 27 ka mga linay candidates. Isa-isa naman sila nga ginkilala sa ginpatigan nga press presentation. Damlag pa ginkilala na ang mga corporate awardees. Sino ay han mangin bag-o nga linay sang Negros? Buwas na ini mahibaluan. The Linay sang Negros is not just a celebration of Negrense beauty. It is an opportunity to showcase the rich culture, talent, and advocacy of our very beautiful candidates. Kagantes kita magtakop sa liwat. Shout out sa ato mga live viewers sa Digicast Facebook. Mayong hapon kay Ma'am Jocelyn Roquero from Hong Kong. Kay Ma'am Gloria Badtige sang Pulupandan. Mayong hapon sa imo, Ma'am Gloria. Jessry Hivero. Mayong hapon, sir. May ginapa-shout out siya. Ang tatlo niya ka mga galuto kuno sang Kamyas Jam. Kay Mary Rose Gorsal, mayong hapon. Mirna Clavel sang Payaw Binalbagan. Si Hansley Mumbai, Romel Gallo, kag sumuman sa aton nga mga live viewers sa YouTube, si Jonathan Juanites. Kag amuyad to ang top stories of the day, tubtubwas, ako si Nico Delfin.